Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 nagpahayag nga aktibo sa gihapon sa iligal nga operasyon sa droga ang gintiro patay nga self-confessed bagman nga si Ricky Sereño. Operatiba nagapati nga may kaangtanan sa iligal nga droga ang pagpatay sa iya. PDS-6 may ara sang ginamonitor ng mga dalagko nga drug group sa riyon. Nakatutok, John Sala. Tubtob subong nga tuig aktibo pa sa illegal nga droga ang self-confessed bagman sa mga drug lord nga si Ricky Sereño inisuno sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Gani ida kong ila pagpati nga illegal nga drogang motibo sa krimen sa pagpatay sa mga riding in tandem suspects kay Sereño sa syudad sang Bacolod. Si Sereño is under monitoring din siya ng PDEA and I believe pati rin ng PNP. And for the past few months since na nag-assume din ako dito, may monitoring din tayong kinakandak sa kanya. Halin 2014 pasang naimbulbar si Sereño sa mga illegal nga buluhaton base sa records sang PDEA. Sa subong kalabanan sa mga ginamonitor sang PDEA nga dalagko nga drug groups ang iyara sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga coordinations, napakadami talaga ngayon ang coordinations coming from other law enforcement, specifically PNP sa area. Doon sa Bacolod and some parts and other parts of Negros Occidental area. So as far as seizure is concerned, recovery ng illegal drugs, mas mataas pa rin ngayon ang Negros Occidental and Bacolod City area compared dito sa other provinces ng Western Visayas. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.